Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Heritage Eau de Parfum for Men. Iya ni siya ni Guerlain. Panglalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag eau de parfum ni siya butang balon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali isa ka sopistikado nga timpla sang mga kahoy kag mga dahon kag makasimot ka sa mga bulak pero jutay lang. No? Kag kakalma sini nga pahamot angay siya suksukon pang adlaw-adlaw basta katamtaman lang ang panahon. Ang angay nga temperatura para siya is between 60 degrees to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 degrees to 27 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have lavender, juniper berries, aldehydes, clary sage, bergamot, lemon, violet, green notes, kag petitgrain. No, ang green notes kag ang petitgrain, kung masimutan mo na siya, do mga dahon kag sanga nga ginkumos. Kag may ara sa juniper berries kag pagkakahoy man na kung simutan. No? For the mid, we have patchouli, carnation, coriander, orris root, balsam fir, pepper, pink pepper, geranium, rose, kag jasmine. May mga bulak siya kag spices pero ang masimutan mo gid ang coriander na kusog ang nota sing coriander dire. Kag for the base, we have amber, sandalwood, oak moss, musk, kag cedar, no? Medyo tay siya nga init kag may ara siya mask para ang hamot makapture kag hindi siya naglapta gid todo-todo kag madula lang na. Kung namian kamo sini nga pahamot pabalaan nyo lang ko kag kung may iban pa kamo mapahamot nga luyag istorya sa akon ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye bye.